Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:38. This time check is brought to you by Aksyon Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Aksyon Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Aksyon Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw, Miyerkules, pitsa 12 na bulan sang Agosto, tuig 2020. Ano ang atong talakayon nga mga isyo para karon nga adlaw? Hindi makapugong, hindi makadipinsa ang matag-as nga opisyal sa gobyerno. Lakip na si Presidente Rodrigo Duterte. Man appointed niya ini ang Presidente sang PhilHealth. Kanungdom kamo bisan si Delpin Lorenzana da medyo dipinsa porte niya resign na para makapahuway ka para mag-ayo ka sa imo balatian. Gulpi lang nagbalatian ang Presidente kag Vice Presidente sang PhilHealth. Tibisan appointed ni Presidente Rodrigo Duterte, bangod grabe ang bombardiyo subong, grabe ang mga aligasyon kontra sa mga opisyal sang PhilHealth, napilitan si Presidente Rodrigo Duterte nga magpalayag, papason ko ang mga opisyal sang PhilHealth. Kung mapamatud-an nga nagapangawat kamo sa pondo sang Pilipino. Amo ini ang palayag sang presidente. May paumpaw porosyon na siya sa pila ka mga empleyado. Nya sa mga empleyado nga daw wala mamalakip sa isyo, sidipulso lang kamo, sige lang kamo dira, opisina. Sa masunod nga hearing, nami ni pamatian, kay si Senador Mig Subire, akig, bangod ang kwarta nga ibulig kung tani away kontra COVID-19, sila niya, ano ning ginhimo sang PhilHealth, nga tani supposed to be ibulig ini sa nagakinanglan sa ospital, ginkawat nyo, akalain nga tinaga, ginkawat. Pero, ini tanan aligasyon, hulaton ta, ining investigasyon kaghiring, kaya may ara mga ebidensya nga ginakapta na ang pila naton ka mga mamalida. Amo niyang PhilHealth nga ginasaligan naton, kon matabo kag madisgrasya nga ining aligasyon mangin matuod, hindi lahog-lahog, 15 bilyones nga iskandalo. Bilyones is bilyones nga supposed to be amo ining ginasaligan ni Juan de la Cruz nga makabuhin-buhin sa balayra niya sa hospital kung magbalatian sa karon niya ang aligasyon daw ginkamasaan kot suno sa aligasyon sa mga opisyal sang PhilHealth.
kung matuod ini ang balita por Diyos por Santo. Base kon madisgrasya tuig 2022 kag mapordoy ang PhilHealth, disgrasya ang Pinoy. Wala sa mahimo ang presidente. Bisan na appointed ya, bangod sa arangkada nga porte, daw sumakakilaya. Papason ang mga opisyal sa PhilHealth kung matuod ang aligasyon. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi ang protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamit ang mga aksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga aksyon. Aksyon Radio! Pito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyak sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang Reverse Transcription Polymerase Chain Reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:47, kapangluto kada subong sa kusina. Ariho mayo nga panugyan, one click
kayo gamiton. Garantisado, wala problema sa disgrasya. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:48 na. Gatinumpok ang petisyon sining anti-terrorism nga ginaprubahan kag ginlagdaan ni Presidente Duterte. Di daw gaulan ang petisyon sa Korte Suprema siling sang mga maestrado nya aber magapatigayon kita sang oral argument hearing sa ikatatlo nga semana sa bulan sang Setyembre. Manami ni pabatian, da mo mabalaan ang bayluhanay sa mga opinyon anano ang kaundan sining anti-terrorism nga laye. Kag ano ang arangkada kag dipinsa sang nagbuhat sining nga laye. Kag ang arangkada sa mga petisyoner batok sining laye. Nami ni pamatian galing ti lantawon ta kon ang oral argument patigayunon nga didto gid sa Korte Suprema o kon online lang. Damo mo mga 27 ka mga petisyoner pero ang na-record kuno sa Korte Suprema 25 lang. Kag ang nagpetisyon hindi lahog-lahog ng mga tao ha. Mga maestrado man sa una, mga professor man, mga abogado man, di kampanilya nga mga abogado, kag iban matag-as man nga mga lideres ang una sang pungsod Pilipinas. So, manami ini dibatihan. Kay bangod, nagsiling ang Korte Suprema nga may ara hearing sa oral argument, manami ini argumento por argumento. Dipinsa atake. Manami pamatian so ginaagda kamo, mamati kita. Kay diri tababalan kung ano ang mangin opinyon kag desisyon sa Korte Suprema. Sining layi nga ni nga ginlagdaan ni Presidente Rodrigo Duterte kag ang nagaarangkada kag petisyon nga hindi konforme sining layi nga ginlagdaan sang presidente ang Anti-Terrorism Act of 2020. Bantayan tayo ni. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:51. Mabalik kami pagkatapos ini. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa paghudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio bakolog man sa gihapon.
Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Action Radio. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na ngay, sagsag anong ang kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, Radio Philippine Standard Time, lasay 55 na DTX 500. Gamit Philippine Standard Time, lasay 56. Nga pamati ko kapon kay Vice Mayor Elcid Pamilyaran, nga dumamo gid ang may COVID-19, hindi lahog-lahog nagsaka sa 29 nga mga personnel sa hospital dirao sa Tubangan ginamon, sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital ang nagpositibo sa COVID-19. Siling ni Vice Mayor Pamilyaran, ini upod ang 8 ka medical doctor, 4 ka nurses, 17 kanan medical worker
sang hospital. Tikon si Dr. Julius Dilon Pambalon nagligad nga adlaw, nya wala na. Wala na bakante ang mga katre kung sa COVID-19 ang paghahambalan. Ang report nga ini, kung aton pamatian ng balita passing, daw wala lang. Masiling kita ti, katulad sang iban nga mga sibilyan, nakalatnan man sa COVID-19. Mas nagid ang mga frontliner katulad sang nurses kag mga doktor. Siling mo daw, kung pamatian mong balita, kalabanan sa reaksyon niya, ay, kaluoy man. Kaluoy gid. Kag kita ang mangin makaluluoy buwas damlag. Kami mga pananawan, kung magpadayon ining COVID-19 sa sulod sa isa katuig mas, di hamak nga mga frontliner, wala man naton ginapangayo, kag ginapangamuyo, ang magkaladisgrasya gid, kabay pa hindi magdangat sa kabatayon. Di kung magkaladisgrasya ini sila, kag malatdan kabalatian, ang matabo sina, kulangon kita frontliner. Di sino pa nagmatpan karon? So may COVID-19, kasaka, laga kasaka, bangod ka sa lawayon man, sang pila naton ka mga kauturan. Eksakto tong hambal, nagligad nga bulan, sang isa ka doktor, nga kung magpadayon ini, ang COVID-19, kag iguon niya mga frontliner doktor kag nurses, maabot ang tion nga wala na sang maatipan sa mga pasyente, bangod mismo ang mga doktor kag nurses, pasyente naman, kag posible mabutang pa sa delikado ang ila kabuhi. Amo na nga gayo mga doktor, kay Presidente Rodrigo Duterte, niya lockdown abe, palawig-lawigon, taga-tsaka ang kaso sa COVID-19. Galing ti sabat sang Presidente, ako ya, upod ko da, galing, wala na pondo, wala na money. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 59 na. Sa aton mga kauturan, ang Federal Aksyon Radio Philippine Standard Time, La City 1. Mabalik kami pagkatapos ini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin.
O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:05. Standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upod kita. May Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Ann Dipensor. Aksyon Fred Salanga. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon